ginabasol sa Independent Commission for Infrastructure kun ICI si anay Public Works Secretary Bonoan sa ginapahayag himbunanay sang pila ka mga engineers ang DPWH kag pribado nga mga kontraktor sa 72.4 million pesos nga goes sa flood control projects sa Plaridel, Bulacan. Sunod sa report ng ICI nga ginsumiter sa Office of the Ombudsman, natabo ang paggastos ang pondo sa idalo mismo sang liderato ni Bonoan. Pahayag sang komisyon nga pasakaan si Bonoan sang kaso administratibo kang isang grave misconduct, gross dishonesty kag paglapas sa Code of Conduct for Public Officials. Lakip man sa manabat ang anay Undersecretary sang DPWH nga Sanday Roberto Bernardo kag Maria Catalina Cabral sa imbestigasyon nagwa nga wala sang napatindog nga flood control structure sa lugar. Apisan nga nabayda na ini sa masobra 72 million pesos sa kontraktor nga Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Sunod sa ICI ang pagpabaya ni Bonoan ang katumbas sang pagpangdaya sini sa gobyerno. Ang report kining kabahin sang mas lapnagon nga investigasyon sa mga ginapahayag ghost kag overpriced projects sang DPWH nga ginmit lang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang State of the Nation address.